Nasyonal sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-amay lakip ng tiyo arestado sa buy-bust operation. Western Visayas naka-record lamang sa 7 kakaso sa COVID-19 kahapon. Sa balita nasyonal, Kerwin Espinosa, ginbawi pahayag batok kay Senadora de Lima. Mga COVID-19 patients makaboto sa gihapon sa eleksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Good morning mga ka-aksyon, good morning Action Doors, good morning, happy Friday, happy Friday. Yes, good Oo. morning, happy Friday man sa imo, Action And Boy. kag second day ng last 2 days na lang kita sang bulan sang Abril. Yes. Okay, 29 na. Oo, 30 na buwas. ang Abril hasta lang sa 30. Gani man, way pa ng 31, Way no? naging dugangan now. Ambot sila. Ano sila yaman? Yung question pas ng kalendaryo. Question. Kalike. Kag pila na lang ka days ang isang eleksyon? 10 days na lang, Action Asus. Boy. Lapit na lang Kung gid. sa mga kumabagisang ngagaw. Oo. May lapit na lang, Action Boy. May mga nag-resign pa yung bilang chair. Ano mo tiyaman sila? Resign sa? Resign. Oo. Bilang chairman sang mga muni. Ay, kalay. May ma-resign yung mga kandidato. Oo. May si Marcoleta? Si Marcoleta, no? Nakita ko ng reason. Kanto nagdoon kaya sa rating. Daw kalayo siya sa survey nga di ba, rating. yung mga- Take one nga daan mo ng kanina ng koledyal nga daan. Budline basta sa rating sa koledyal. Daw Sige lang. kalayo si mo. Pa-far away ka, kadamo pang daan sila. May ara pa gani, okay pa gani ni sa mga one-on-one lang mga posisyon la. Okay pa kay dako pa na yung possibility. Dako pa na yung posibilidad pa na iya maka Overtikan pa niya. Overtikan sa akin. Sige. Sige. Ay, good morning dira sa nagapangape, sa mga kapihan naton dira. Good morning gid sa inyo. Sa mga nagapanindahan aga pa, no? Maayong aga. Sa aton diri nga mga nagamonitorya sa Facebook, Ruby Fukihara sa Japan, Alex Fuentes, Francis Gonzalez Villaflor, kag kayong Michelle Cordero, Robert Roma, ara man si Ma'am Luisa Luing Melos. Nag-order kami ito blakwan ng mani. Wow. Kasi gusto mo Tayo mo kong insakop order? Wala kay basi kung may arthritis kaya kung hindi ka kakaon man Kala, hindi na arthritis. Wala ko yung vlog pa 5'6". ano? Ano 5'6"? Ang mga pa 5'6", na yung gina-arthritis. Why na hindi na arthritis ang sa muna niya. Ano na nagalian? Gout. Gout pag hindi, grabe. Sakit-sakit pag hindi ba? Dennis Richard Tibor Roma. Di mapaduga ga order man kay mapuaris la Ano boss. yung order? Ng Nang tab, salted or ano? nang tabla na. Salted or baked or... Daw na lang nadala di bla si Ma'am Okay, Luing na kisa bla. dala siya salted. Dala man siya sang ano mong plain lang mong dugin sanlag lang. Okay. Tanong mo ako. Yes, Baked? Ang ginsanlag na ako na. Wala lang oil ah. Wala lang oil ate sige Wala lang oil ako, Ma'am Luing. Sige. Ay, boss magad. To this lang kuan mo ni Teacher Romela mo. Ay, makadto di sila. Sige ikuan na nga daan kay para nga matingog. Tingo bang orders?
At di wala ka man boss, tiyo dulo ko to sa Anak imo ko yung naman. boss kay live si Aksyon An, honeymoon. Ay, yes. Congratulations, Ay, galihan. Best oo. wishes kay Aksyon An Defensor. Oo. Kahapon sa nga successful wedding, Aksyon Boys. Kag Sana very all. happy gid siya, no? Very happy. Gid siya. Nakita mo, gid siya. Very, very happy gid siya. Siya gali si Ma Barker. Ha? Ma Barker. Mabarker? Ah, nakilala kay Ma Barker? Hindi. I-research mo ko ron. Hindi ko ihambal sa kung sino Si na Ma siya. Barker is muna isa ang may mga daw gangster Gabark? ni Sabla. Ah, Gangster. Abi ko Gangster. ba? In fairness, karami sa ila teaser, no? Kita mo, no? Nakabungga sa entrance, no? Gana. May pasulod ang car. Habang naman pressure ang masunod niya kaslon. Cancel, anay, cancel. Lanohon gin mayo para nga. Gani. Habang naman, ano na, man, pressure. Hindi ako masunod niya kasal, Asay mo yan may plano na kuya. Feeling ko kales, saguro ako. Say mo plano dali sunod to na guro sa daw kwan bla sa Miss Saigon bla. Ay, Miss Saigon. Wow. Daw may helicopter. Lain ba? Wala bigin tanan. Lupad tanan. Ganyan. Stand by na sa aton mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa atak na ang alas 6. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, arestado ang isa ka food panda driver ang iamay kag tiyo matapos ginapatigayon ang bypass operation na kahapon sang kagahon sa Purok Katilingban, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Ang mga suspetsado gikilala nga Sande Romero, 25 anyos, isa ka food panda driver. Amay ni Romero nga si Sunny Boy Ginuuhan, 47 anyos, kag tiyo nga si Rudy Talabon, 56 anyos, lunsay pumuluyo sa Purok Katilingban, Barangay Banago. Nakakuha sila posisyon kag control ang 500 gramos sang suspected shabu nga may market value nga 3.4 milyones pesos. Suno kay Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Police Lieutenant Joven Mugato, malapit isa ka bulan na surveillance sa gingidimo antes balakpan na mag-amay kag tiyo sini. Suno kay Mugato, ginagamit ni Romero ang yes ni pagka food panda driver agud na makabaligya sang droga. Nagpanginbulahan si BCPO City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa successful nga bypass operation sa mga kapulisan sa idalom sang BCPO CDEU sa Purok Katilingban, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod nga nagresulta sa pagkaresto sang 3 persona. Ang subject sa operation ang ginkilala kay Sandy Romero, 25 anyos, kag ginakabi nga high value individual. Naaresto man ang upod sini nga Sanday Sunny Boy Ginuuhan, 47 anyos, kag Rudy Talabon, 56 anyos, tanan nagapuyo sa among nga lugar. Na-recover sa mga otoridad ang 12 kadalag kong transparent plastic sachets ang suspected shabu, kag 5 ka not-tied transparent plastic bag nga sang ginasuspetsuhan shabu nga may 500 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price nga 3.4 milyones pesos. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Mugato ang sa sing bypass operation. Tungod sang mga report sang kumuluyo dira sa aton sang pagbaligya sang ginadumlian nga droga sang aton ng mga subject ngayon. Nagkandak kita sang validation ug monitoring ni sa ila kahit na kandak kita bypass operation sang kagahon ni nagpositive pa nga resulta sang aton operation kag lapit sa kabulan na sir ang aton nga monitoring sa iya sir kasi Ang kabahin sang pahayag ni Lieutenant Joven Mugato. Sa ibang balaton nga mga balita lokal, 7 lamang ang na-record nga bago ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas karon nga adlaw kun kahapon nga adlaw Abril 28 nga nagdala sa kabilugan nga 183,552. May 19 naman nga na-report nga nag-recover sa COVID-19 kang total recoveries ang nagdangat na sa 176,621.
Samtang isa lamang ang na-record nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll naman ang nagdangat sa 5,360. Sa karon 1,204 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Wala sang bago nga kaso sa COVID-19 ang duha ka mga probinsya sa Western Visayas. Ini among probinsya sang Capiz kag Guimaras. Samtang ang probinsya sang Aklan, Antique, syudad sa Bacolod kag Iloilo ang may tiisa lamang ka bago nga kaso sa COVID-19. Ang probinsya sang Negros Occidental naman ang may duha lamang ka bago nga kaso sang virus. Ginkumpirma naman ni BFP Negros Occidental spokesperson FO1 Sheena May Valero nga 45 ka mga fire officers lamang sa probinsya ang nakaboto kahapon para sa local absentee voting sa national elections. Suno sa kay Valero ang absentee voting. Ginpatigan sa opisina ni BFP Provincial Fire Director Superintendent Kin Celicio. Ginpagman ni Valero nga ining kabayan sa preparasyon sila ahensya para sa mga bumbero ante sila formal nga assignment sa Mayo 9 nga eleksyon. Nagdangat sa 665 ka mga kapulisan sa Negros Occidental kag Bacolod City ang nakabutar sa unang nga adlaw sa absentee voting kahapon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Condocpo. Camp Alfredo Montelibono Sr., Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Sino kay Nokpo spokesperson, Police Lieutenant Abigail Donasco, ini ang nagikan sa Nokpo, Bacolod City Police Office, Mobile Force Companies kag Regional Mobile Force Battalion 6. Ang Nokpo, RMFB kag MFC ang may botante nga 1,752, kay isa naman ka sa BCPO sa diin naglabot sa 1,753 ang kabilugan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Kerwin Espinosa, ginbawi ang yasning akusasyon batok kay Senadora de Lima. Samtang mga pasyente sa COVID-19 makaboto sa gihapon sa eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa aksyon tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. Tapos naman kung ito na, kung tagtilagali ang tab kay para nga Do mapupal. 80 na wala mo. Basi nagmahal na eh. Tamo sorry, nagmahal ng sorry. gasolina, nagmahal ng Sorry, krudo. Ma'am Louie. Gani no, base. Joan Salmete Esiha, Baby Gregorio Yulo dira sa poblasyon DSB. Sa kay Faustino Capilio Navarro. May sugpon pa? Faustino Navarro, wala man di Why sa na? akin, ho. Kaya Wala. wala. Ma'am Van Mayo, Junior lang gali. Junior lang. Ma'am Van Mayo, morning dira sa imo sa Minnesota. Chester, Minnesota. Yes. So, si kay Miss Lily King, mga agaman. Yes, bongga ka outfit niya gapo no. Yes, oo. Bako nga wala mo gin pakita imo nga likod kay backless gid gali. Ay, gala? Di ba si ubuhon ko. Ay kalai. Oh, ito bala. Backless nagbayot sa kabay gin sa pawa niya kabay-bayo nga tube. Okay. Yung backless gid yung hasta gid to same bala sa tiyog. Same bala sa bayo ko bala. Okay. Ang nagliga niya first meet na bala sa iya. Di mayo kay kay kagin ubo. Wala ko yung ginuwol. Grabe ako resistant. Si Ma'am Lily, nag-iway lang siya. Ati Kim Riman, morning man. Okay. Kay Milili Oligo, good morning. Sa Erla Vega, Miss Jinky de Alagdon, kag Rodora Secuya. Good morning. Na kwantong li si Miss Lily, gali kun ano kuno to san to to balang istorya na ito to nga ikaw pa gani nag-suggest ko no ako nga favorite drink. Gani, mo favorite drinks ano. Dati galing kay ti ano pa manggoro, ongoing gyud parang limpyuan ay pero ti limpyuan ay no. Kasi next week goro lang tawon ta niya. Hindi may mga lain pagid mga lain ba mga lugar nga kuno di blang daw may mga ato blang istorya antong dito sa somewhere sa Mandalagan, di ato blang To kadumdum ka? Kadamo gali no. Kadamo, Sige lang, no. sige lang. Kay do ka busy sa iya action boy siya nga mga businesses bi. Oo. Do ka kada adlaw galakat saya. Gali. Pag sila nga sa akon nga kambalang ta kuno kay okay man lang sa iya Ay kuno. kita mambal. Yes. Sige. Go na samba. Si Kaya naglakat ko sa iya kuno nga sa DSB to bala. Oo. Kaya nga ano, tigaling ano pa kuno ginaano yung pagito ko ginapakayo pa oh, bala. pag DSB ito nakapanawag sa sakon sang gabi. Kaya abi ko ato pa sa DSB na sang gabi ito. Tapos sige kuha na lang na. Ano subong Friday. Kay Friday subong morning danay kay Eden sa Panta Kasuyon. Good morning. Sa Eden sa Panta Kasuyon. Morning dra. Kay Teacher Romela gali kay upod na sila boss ni Juan. Romela is lustre arevalo. Na sila ba? Ni Ma'am Lueng. Sige. Basi magim na sila basi masimba gro. Simba sila goro kay Sabado katapusan nga adlaw. Ay mo na. Simba gid dapat. Mo story. Kalain. Ano na apelyido? Ano na ba kon si Ann kung magbalik di sa ano nang iya dalon nga radio name? But lang. Aksyon Ann Lisay, do ka kulang galing no. Ann Defensor Lisay be. Pwede ma. Pwede? Ini section Defensor Lisay. Pwede. Daw pwede. Bongga no. Ando hindi mag isa tanto ka laba no. Hindi gid man siya. Aksyon Kay Ann. Ann man lang yan name mong. Ann Defensor Lisay. Lisay. Ma Barker. Ikaw lang kita ko nang Ma Barker, black Karon. Ma Barker. Kay tida do si Christopher ka pundo godfather mo.
Si Emma Si Emma Barker. Di sa kwan sila gali. Bonnie and Clyde. Ay, ba si Bonnie and Clyde to? Ba siguro, movie na. Una ko na Oh, mga Bonnie and Clyde ba si to? Di ba? Umot lang. Pero doon ka namiyan ko sa hilangan, no? Nga Napilihan theme. nga theme. Na yung kwan to ng mafia to nga kwan nga. Bongga, pag sulod mo, doon mga bongga. Mga datis. Yun ang langita kayo dahil isang concept niya nga ng kwan man. Ano na lang ko, be? Malin ako yung biso babaw. Tama mo ganito siling kong helicopter ganito i-prepare. Ay, helicopter kabit. Hindi kay kabit kundi sa helicopter ginagahulog sa imo. Wow. O gusto mo ba sa mga hot air balloon ka be? Ay, bongga. Makalupad mo na yan. Ha? Akay open space lang. Oo. Hindi mo na open space. Sige, ulan. Wala. Amo nang risk go black boy pang open area. Mga garden wedding. Wedding. Kay dapat may kagina plan B. Just in case magulan. Tiga ay galibog sala-sala ka nang sa plan A, may plan B kapag hindi mo. Plan B kapag hindi kapoy na yan. Diba? Correct na. Gangster ni siya nga ang ilang nga tindo ka gangster bla. Mafia to actually mo. Gati. Buti ang kay Kwan Guro, mangkutabi si Ani, text na sabi kundi sa sako. Ay, patuguro ko bugtaw. Basi Bonnie and Clyde to sila. Amo to sila nga mga 1920s na sa nga mga kuan mga era mo. Gabi na nag-rent gid sila sang vintage car, no? Oo, vintage ito no, atong Mercedes-Benz. Ito, Mercedes to siya no. Oo, grabe. Dara mo kay nakakuha kagapon sang buki si Marnie. Oy. Siya Si gid. Marnie kag si Mark gito kagapon Abo. nagbutang-butang sa. Te siya man ang si Mark man ang tar ang kuan ang garter. Oh, Oh, te. Kay may twist mong dubali o yatan sa groom ang ang garter. Tapos kung sino ang ginambal sa mga host, kung sino ang ulihi nga Matupan. nag-abot, siya ang groom kuan. Groom to be. Groom to be siya makakuha sang garter. Asus nag-una-una gid si Mark. Pagkuha gid ni Mark may twist kung sino nakakuha gid gali. Lihi ko. Hindi, may twist kung sino nakakuha. Tingin siya gid nakakuha. Si Marnie. Ginaway mo Si Marnie galing siguro kuha kita asa sa inyo mo. Ata. Paglupad guro sa buke, si Marnie inyal tumbo ya tindog lang mo. Tindog. Wow, tumbo gid mo niya. Wala gid ka wala gid na. Stand by sa aton mga balita nasyonal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa Italia na sa mga balita nasyonal. Ginbawi ni Kerwin Espinosa ang taraniyas ning mga akusasyon bato kay Senadora Leila de Lima sa nakaligad nga mahiring sa Senado.
Sa counter affidavit ni Espinosa, ginpahayag sini nga wala sa kamaturan ng kaundan sang nauna niya nga mga affidavit batok sa senadora. Duha man ni Espinosa, peke ang mga akusasyon batok kay De Lima, kag tugag lamang sang pressure, pagpamilit, intimidasyon, kag seryoso nga pagpamahog sa iya kabuhi kag pamilya. Malawig pa ang proseso nga pag-aagyan na gud makonsiderar ang bagong affidavit nga ginpagwa sang self-confessed drug lord si Colonel Espinosa nga nagabawi sang mga akusasyon sini batok kay Senadora Leila de Lima. Sino kay Attorney Jomax Ortiz, kinahanglan pa nga makumpirmar ang kamatuoran sa bagong affidavit ni Espinosa. Dugang pa ni Ortiz, may duha ka mga importante nga persona pa nga nagatindog ka nagaserbe nga saksi batok sa kay de Lima kag hindi lamang si Espinosa. Nagapati man si Ortiz nga madamo pa sang regulasyon nga dapat sundon ang Korte Suprema samtang nagapadayon ang hearing. Si De Lima na preso sa tuong 2017 bawod sa mga akusasyon may angot sa iligal nga droga. Samtang makaboto sa gihapon sa adlaw sa eleksyon ang mga COVID-19 patients apang sila ang ipahamtang sa mga isolation polling places. Sunod kay Comelec Commissioner George Garcia, mahimo makaboto ang mga COVID-19 positive patients kung pahanugutan nga makagwa sa mga lugar sa diin sila naka-isolate. Dugang pa ang balota nga pagagamiton ang pagadalon man sa mga isolation polling places. Pagklaro ni Garcia, wala sa guidelines ang Comelec nga hindi dapat makaboto ang mga COVID-19 patients apang may kinanglan lang tumanon nga pagsulundan bangod sang pandemya. Ginahingyo sang Commission on Elections sa Comelec and Bank si Presidente Rodrigo Duterte nga ideklarar ang Mayo 9 bilang special non-working holiday sa bilog nga Pilipinas may kaangtanan sa patigayonon nga 2022 national and local elections. Sa isa ka resolusyon nga pirmado sang 6 ka commissioners kag ni Comelec Chairman sa Damen Pangarungan, ginpahayag nga tinutuyo sini nga mapahapos sa mga botante nga makigbahin sa piniliay. Samtang ginabihabi naman ni Chief Justice Alexander Gesmundo ang pagpirma sang layi nga nagatuyo proteksyonan kag pangapinan ang mga korte kang sistema nga ginasunod sini sa idalom sang Republic Act 11691 o kunang Judiciary Marshals Act. Pagatukuron ng Office of the Judiciary Marshals nga may responsibilidad nga hatagan sang seguridad, kaluwasan kag proteksyonan ang mga miyembro, opisyal, personal kag propiedad sang hudikatura. Kalakip man sa mandato sa Office of the Judiciary Marshals ang pagpabilin sa integridad sa mga korte sa mga aktibidad nga ginasunod. Ang Office of the Judiciary Marshals ang pagabugusan sa mga independent armed unit. 3 ka mga minor de edad sa Makati ang ginaligar 3 naman katuig ang ginahimuslan sa ilang stepfather sa panaysayon sang saksi nga si May Bermudez ang suspect among live-in partners sang Iloy sa mga biktima nga nag-edad 13, 10 anyos kag 8 katuig. Ginaligar na hadlok magpanugid ang mga biktima apang sadto nga Miyerkules ang ila ginsugid sa amos ang ilang Iloy. Suno kay Police Captain Edison Mabait, Substation Commander sang West Rembo, ginbulgar sa mga minor de edad nga ginpahog sila sang suspect nga patsyon sila gamit ang kutsilyo. Wala naman ginpanginwala sang suspect ang pahayag sa mga biktima kag ginpahayag nga bangod sa kahubog, rason nga anahimo sini nga himuslan ang iya mga manak. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Happy birthday nanda kay Rosemary Pasite Pangkubila. Alin kay Che Zamora. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod yung Aksyon Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.